Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog-on. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kaginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglibog man ang ulo ko kung anong ipaubra ko sa babae nga nakasaboy sa amon. Ganigin pabayaan ko na lang siya. Isa kaaga sina, nakita ko siya nga nagapanilhig, ganigin palapitan ko siya. Sa pagpadayon ko pagit.
Day, untati ng pagpanilhig mo. Ba, naguntat siya. Kag magtulog sa akon. Salamat. Ba, nagpasalamat siya. Kag nalimtan kong akon inughambal nga maghalin na siya diri. Salamat. Obra. Ang buot mo silingon. Maobra ka sa akon? Ba, nagtango siya. Kwan, wala ako sang isweldo sa imo. Naglungo siya. Kagintudlo ang iya baba. Ang buot niya silingon, nga maobra siya para makakaon lang, kag may matulugan. Bisan wala sweldo. Bay, Carl? Joe? Ari gali ka mo dire? Oo, karon na lang kami mamahaw. Ang buot silingon. Matulog ka kaupod sa mga lalaki? Ba? Nag-isol siya nga doon na hadlok. Ma'am, ang buot niya silingon. Hindi siya magtulog upod sa amon. Kay maayo to yung hiligdaan namon. Kag hindi siya pwede nga dito man siya magtulog. Sige Abi, ipahangop sa iya nga hindi siya pwede nga magwa kag magsulod sa kudal. Kinahanglan nga ang kudal, permi na lak. Ay, busing, bisan suguo mo siya nga magwa, hindi na siya magwa. Kung amo, magpangita ka mo sang kutson nga si kondahan lang ha. Barato lang, kag hindi mahigko. Ate, okay busing. Ara dayon. Day, gusto ng pagpanilhig diri sa idalom. Magsulod ka sa akon ha, kay pakanoon ko ikaw. Ba, nagtango naman siya. Magpungko ka dira sa lamesa ho, kay hatagan ko ikaw sa makaon. Ara, nagpungko siya. Kagang iya duha ka kamot. Gintagpo niya sa iya sabak. Ari kanay niyo. Sandwich ini kag kukwa. Sige na, kanana. Kay mainit pa ang kukwa ho. Gali. Maminsar pa ako karon kung diin ka matulog. Kaya hindi ako maluyag ka magtulog kaupod sa mga lalaki sa garahe. Ba, wala siya magtulog sa akon. Sino ang ngalan mo? Kinahanglan nga may ngalan ka. Sa ano ko ikaw matawag kung wala ka sa ngalan? Ren? Ano nga Ren? Ba, nagtindog siya. Ba, nagpalapit siya sa bintana nga kristal. Kaginbasa niyang iya kamot sa iya laway. Kagara. Nagsulat siya sang letra nga R-I? R-I? Nagdugang siya sa isa ka letra. Letra nga N? Ren? Amo gali inangalan mo? Ren? Nagtango siya. Ren? Rene? Ay, Husto? Amo inangalan mo? Nagtango siya. Rene? Ay, katahom sa ngalan mo.
Kag sugod karon, tawgon ko ikaw kay Rene. Sige mabilin ko ikaw. Madamo pa ako sang buluhaton eh. Padayunan na lang ang imo pagpanlo sa idalom. Dira ka na. Nga pala nga siyang nagasulod sa akong pensar. Kagason, nagalibog ang ulo ko kung sandiin ko siya patulugon. Husto. Nakahibalo na ako. Dito ko siya patulugon sa kusina. May dako dito nga kabinet nga ginabutangan sa mga kubyertos. Dito ko siya patulugon Makaigo siya dito. Di ni siya matulog sa suludlan sa mga kubertos. Dako man ang aparador nga inibusing. Maayo gani ina, kay kitaon siya sa imo, Jo. Ayaw gali. Kuhain ng mga kahoy nga ginahimo nga istante. Kung makuha mo ina, medyo madako ng espasyo. Pero busing, hindi gani sa diri makauntay. Ano sa imo kung sugpunan ko nisang balidwa ka mitros? Oo, para bla magsangkad iniyaw. Para nga hindi siya magsikungkong kung magtulog diri. Maayo man. Maayo man inang naisipan mo, Jo. Sige na, buhata ina. Ayaw gali. Diyan si Carl? Naglakat to siya. Nagpangita sang sikunhan nga kutson. Naglibot pa to sa gani sa nagabaligya sa mga ukay-ukay kay basi ko may ato dito. Ara na sa gani Ano na ko, busing? Bugi na bugat yan isa ba? Bay. Carl? Bugat Carl? Hindi anay magsagat pamangkot. Ibutang ko ni anay. Ora, para ina sa aton bisita. Ano nga bisita? Tawagan siya sa iya kaugalingon nga ngalan. Boss, anong iyang ngalan ako? Rene. Rene? Sa ano ka nakibalo sina? Ginsugiran niya ako mo. Si Rene ang ngalan niya. Pero anay ka, dubag uman ang kutson nga ina. Hindi ba lang nga nagsiling ako sa imo nga second hand lang ang baklon mo? Basta matinlo lang? Barato man lang ni boss. Kaigo man ang kwarta nga ginatag mo. Pero, iyan isang akon nga amigo. Man, may natabuan nga truck nga nabriya bla sa ila tubangan sang balay. Kag may karga nga kutson. Nahulog ang isa. Amo nang iya nga nakuha. Tigin baligya na lang niya sa akon eh. Baligya ka da? Gingkawat mo ina naton sa truck. Wala busing Promise na ya. Bisan mangkoton mo si Dido nga amigo ko. Natala, sige Buligi na si Joe. Agad makahimo sa sangiligdaan para kay Rene. May buhaton pa ako eh. Sige dre na ka mo. Abot ni busing. Oo man. Ginkawaton ni Didong. Siya man lang kawatan dire. Kag hindi ako. Ginbakal ko na ang isa. Kahit barato mo lang bili mo. Ang kwarta gani ang ginatag sa ako ni busing. Gindugangan ko lang sa ako na supot. Kundi nakabakal ako sa amo sini. Manami niya kay bago. Tason mahumo kayo. Oo man. Malipay na sina si Rene. Ay, may gala nagli siya. Rene Ate sige. Kadtuan ko siya. Kagsugiran ko siya nga may kotso na siya. Sige. Sugiri siya. Ginpabaklan ko sang kutson si Rene. Kagin pahimuan sang kwarto para nga mayin matawhay ang iya sini nga pagtulog. Sa pagpadayon ko pagi.
Rene, dire ka matulog sugod karon sa gabi ha. Ginpahimuan ko ikaw sang jutay nga kwarto kay Jo. Dire, hindi ka mainitan. Kay may nasakop nga bintana eh. Makasulod diring hangin. Kagdason, may kutson nga ginpabakal ako kay Carl. Gani, hindi na magsakit ang imo likod. Ote, anong masiling mo? Ba, kintandog niyang akon kamot. Kaginpisil. Kag nabatsyagan ko nga hugot sa buot niyang pagpasalamat. Diyos ko, kalain sa pumatyak ko. Do sa mahipi ako. Sige ha. Mabilin ko na ikaw. Ikaw lang mahibalo nga magpaninlo sang kwarto mo ha. May buhaton pa ako eh. Sige. Hindi ko mahibalaan. Kung nga amo sining pag-ulikid ko sa iya. Nakita kong iya makaluluoy nga kahimtangan. Kag nagapati ako. Nga hindi siya malain. Siguro, may natabo nga malain sa iya. Kag amoy ng rason. Kung nga hindi siya makahambal dayon. Kag nakahibala ako nga kung pabayaan ko siya nga maghalin. Mangin biktima lang siya sang lalaki nga wala sang pasunaid. Kag masapwan na lang siya nga nagalutaw sa suba. Kag hindi ko mapasugtan nga matabo ina sa iya. Pareho man nga hindi ko mapasugtan nga may malaing nga matabo kay Carl kag amo man kay Jo. Kung hindi ko sila pag inakupon. Hindi man ako maluyag nga mag-inakop sa ila. Kay hindi man chariting akon balay. Apang, hindi ko sila mapatas. Hindi ko mabuhat, ina. Kag subong, maayo ng iya kahimtangan. Sa jutay nga hulot nga ginhimo ni Jo kag ni Carl sa iya. May kutson siya nga ginahigdaan. Kag may jutay siya nga bangko nga pulungkuan dito sa sulod sang kwarto niya. Kaginbutangan pa ni Diyos ang alambre ang isa kahigad. Para nga may masabitan siya sang iya mga gamit. Kag nagabulig siya sa akon sa pagluto. Pero, do hindi ako makapati nga makahibalo siya magluto. Kag may nakita man ako nga pagbag-o kay Carl, kag kay Jo. Masami na sila nga nagapaligo. Sang una, sa isa ka simana, kis-alang sila maligo. Si Rene? Wala na akong makakita sa iya diri sa kusina. Anay ka? Nakabati ako sang jutay nga tamsak sang tubig sa palaliguan. Basi ara siya dira? Ay, talawon ko ba? Are, may jutay nga giha diri. Malingling ko, be. Siya? Si Rening ara sa sulod. Maligo siya, guro, ay. Kag nakita akong iyakot, nabutang sa bangko. Kag amo man ang iya pangtulog nga panapton. Kag ara, nakita akong iya pangtulog nga panapton. Naging butang man niya. Manami manggaling lawas niya, oh. Apang wala sang unod. Ara. Nakatapos na siya. Kagara.
Ginasuksok na niyang iya panty nga color gray. Kagasta sa tiil ang kalaba sini. Ugaling nagahugot lang mo. Pia, amo pala ako makakita sina. Kagara, nagsuksok man siya sang bloomer. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.